Ginbasura sang Sandiganbayan ang pangabay sang Office of the Ombudsman nga kakasona si Anay Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bonoan bilang isa sa mga co-accused ni Senator Jinggoy Estrada. Ini ang may kaangtanan sa kaso nga graft bangod sang ginaalagar nga korupsyon sa flood control projects. Sa 12 kapahina nga resolusyon nga ginpagwa kahapon nagpahayag ang Second Division nga kulang sa merito ang motion for leave to file amended information nga ginpasaka sang prosecution. Suno pa sa korte kung kuhaon o kung kakason si Bonoan bilang akusado sa siningation, magabago ang basihan sang kaso halin sa alegasyon sang conspiracy pakadto sa personal nga kriminal nga responsibilidad ni Estrada lamang. Ginpahayag sang korte nga mahimo nga hindi ini manginpatas para kay Estrada, ilabi na nga naka-file na siya sang iya plea sa korte. Gindugang man sang Sandiganbayan nga suno sa rules of court ang pagbago sa impormasyon sang kaso pagkatapos nga naka-file na sang plea ang akusado, kinahanglan hindi makapigos ukon makahatag sang disbentaha sa sinuman nga akusado. Ginpatag man sang korte nga ang ila desisyon wala nagapugong sa ombudsman nga sa ulihi magpangabay nga himuon si Bonoan nga state witness sa kondisyon nga yara lang sa nagakaigo nga stage sang proceedings. Matandaan nga sang Mayo ginpasakaan sang ombudsman sang kaso nga plunder ka graft sanday Estrada, Bonoan kag pila ka mga opisyal sang DPWH National Capital Region o NCR bangod sa ginalegar nga kickback scheme sa mga flood control projects. Suno sa investigasyon naglabot sa masobra 573 million pesos ang ginalegar nga ilegal nga kwarta nga nahatag kay Senator Estrada. Antes ang ginpatagay nga arraignment ni Bonoan sang Hulyo 1 nagfile na ang ombudsman sang moson nga kuhaon o kung kakason siya sa kaso agud magkooperar kag makatestigo para sa prosekusyon para sa kaso nga ginalantaw ipasaka batok naman kay former House Speaker Martin Romualdez.